This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Castillo, si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib lang. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PIDEA kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na! Alright! Good morning! Sa liwat sa aton mga ka-aksyon, yung nag-aupod sa aton subong aga. Good morning kay Eddie Lawus. Miss Jinky Dilagdon, good morning sa imo. Kag please greet kay Mr. Arthur Jeff Villasor, Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alma Oligon, Mikey Montilla, kag sa tanan nga ARB UFC members. Good morning. Dennis, Richard, Roma, good morning sa imo Dennis. Rochelle, Rochelle, Fulgencio Susana, good morning man. Si Jola Garcia, araman siya, good morning. Ginagreet man ni Miss Jinky ang iya family, kay mama niya Lulit, Papa Joe, kay Kirina, kay Aldrich John Appeal, Alcherry Cherilyn, Grazel May Villar, Luckily Jean, Jean Dilagdon, Jay Nagor, Florence Mallorca, Refuela, Rose Villaluna, Tali Casanya, Annabel Rufela, kag sa tanan family niya sa Pandanon DSB. Miss Gino Isiser, good morning. Arnold Villanueva, good morning. Monitor lang kami sa Mailom, Bago City. Oy, good morning dala sa inyo. May lang ang pagpangapi. Barangay Mailom, may aga dira. Yes. Ma'am Luing Melos, good morning Ma'am Luing. Kay Vivian Isplagera Valispin, good morning man. Mike John Samuel de Seva, good morning. Dala sa may Moises Padilla. Araman si Willie Delgado from La Castellana. Elvira Hilogo, good morning. Nini Jean Cabato is watching. Good morning, mother. Mga gada de. Musta na? Joey and Trina Marata, good morning. Okay, salamat kid. From Marilao, Bulacan. Uy, may agad na Marilao, MJS Candido, good morning man and happy. Candido, ay nakabutan, hindi nag-chat lang sabi. Nag-chat lang So, Candido Heldore, good morning sa imo. Dara sa may sumag ni siya balamong. Good morning lang dara. Okay, may lang nga pagpamati. Sa kay classmate na kag kumari Teresa Linaha Kayaw, good morning man sa imo dira sa Bago City, no? Kag morning man dira, no? Kay Virgil Ligaspi Coloso sa Bago mangyapon, no? Kag sa akon ihada tubida si Kashmir. Good morning. Nadra sa imo nga ihada. Al Chris Jig Salmentar Ambong. Mga ambong. Amot na din sa nga ambong yaman. Kaya may mga classmate ko sa Bago nga mga ambong mo. May damo man mga ambong sa siyudad sa Bago no? Dito sa inyo, mga maambong ng Groya. Wala ko to ka. Mga maambong. Nakabala ko ng mga maambong. Anong maambong man? Ang maambong na ng mga gwapo. Mga maambong na sila maambong tinuga. Hiligay ng term na siya. Hiligay no. Medyo madalom-dalom siya nga. Hindi sa actually daw ko gid saya Ilonggo gid saya.
ambong. Sige. Good morning lang ko no kay sa bata ni MJS Candido Heldore nga si PJ Joy and CJ. Good morning sa inyo. Dira sa taga din siya, Sumag. Sumag ni siya bala oo. Kag iya nanay ni Action Boy dugay na gini ko nung gapamati iya sa Diwa Easy. Bata pa siya ko no Action Boy. Gumati na siya. Ang iya mama gapamati na subong ka block play dad siya mama. Pila? 96 years old. Wow, 96. Igwita siya bala karon galing wala idigin buta ang ngalan sa nagligad mo. Grabe, no? 96 years old. Harap Ginabusong pa lang siya kuno ni nanay niya. Pamati na siya. Pamati na si nanay niya. Wow, because siya pamati. Di ko pamati man siya idala na nakikumamati ng nanay. Kung ano yung pamatihan sa nanay, ka-connect sa bata. Kita mo, listener siya sa bong. Gani, man. Ako gani sa una, sa So- eskwela pa ko, pamati na ko si mo ya. Idol ta na kaya. Ay, Clay. Ano yan? Takaan ko, Action Boy. Tingnan mo sa tingog ta. Nadumduman niya kuno si Boy Robles kuno sa mensahe sa paghigugma sa kuna. Mensahe sa paghigugma. Listener, giniyaba sa magamo niya. Correct. Si Boy Robles ang mensahe sa paghigugma. Siya ang Ramos Station Manager sa una dire. Kamati ka na sa... Good morning, Landra, Miss, Miss MJS Candido. Ano? Kabati ka na sang asara na sa drama at nga may tingog na siya, si Boy Robles. Anong ginahambal niya? Mensahe sang Iya paghigugma. na. Iyan ang tingog. Wag islan niya, no? Sa Cardinal Kane Blaine Flores, good morning man. Kay Gia Joe Santillan. Gapaabong. May ara pa action doon, gapaabong. Anong gapaabong niya? Hindi ko kansindi kung anong gapaabong. Grabe naman yung mga terms niyo. Mga Ilonggo, nagurang mga dalom lang. Sa kay Elgar Flores, good morning man. Oy, sa nagapangapi dira sa mga kapihan, good morning sa inyo tanan ha. Sa mga drivers naton dira, especially sa mga tricycle drivers naton, tricycle drivers, e-trike drivers, jeepney drivers, mga taxi drivers. Dira kay kung ba sino ganito si Roberto Reposco Bla Caraballo sa Hutuda, Handumanan. Yes, good morning. Si Josephine Lobaton dira sa Villa Estefania. Good morning man. Kagara, magre si Alex Montesa, tamiyawan ta siya. Good morning sa mo, Alex M. Sige. Si Bia Jonathan, morning man. Galibod na siya, wala pa. Malibod, Japon. Si Miss Georgia Gargasiran, morning. Kag Miss kay Georgia, do Francis gapangapi dira. sa subong. Gapangapi sa subong. Gapon gapangapisa nga may May champurado. champurado. Subong guro way pa siya ka. Siguro ka bugtaw ay. Sinanamian, siguro tulog ay. Kay Esther Lynn, good morning mandira sa imo. Good morning kuno sa kay Mario Alvaran. Kay Eileen Flores, morning man. Sige, standby na kita sa mga balita national. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day.
Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tiun nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Kag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tiun sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cell. Numero 1. Action Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sang mga balita nasyonal, ginpahayag sang grupo nga Okta nga nagnubo na ang kaso sang COVID-19 sa bilog nga Pilipinas. Suno kay Okta Research Fellow Dr. Guido David, ang virus reproduction number o kung kadamuon sang na-infect sa isa ka COVID-19 case, ang yara na lamang sa 0.97%, samtang ang growth rate, ang yara naman sa negative 14%. Sunod sa Department of Health, ang Pilipinas nakareport sang 23,883 kadugang nga kaso sa nakaligad nga semana o kung may average nga 3,412 nga daily infection halin Agosto 15 to 21. Ini ang 15% nga mas manubo ikumpara sa nakaligad nga semana base man sa records ang latest bulletins ng DOH. Ginaangkot ni David sa nagabaran nga vaccination drive bato COVID-19 sang gobyerno ang pagnubo sa kaso sang virus. Hindi pa makumpirma sa Department of Health kung DOH kung locally transmitted o kung hindi ang ikaapat nga kaso sa monkeypox virus sa Pilipinas. So kay Health Officer in Charge Maria Rosario Verriere, wala ginadula sa ahensya ang posibilidad nga local transmission apang hindi pa makumpirmar ang sitwasyon. Paathag ni Verriere, ginatawag nga local transmission kung ang isa ka local case ang na-infect sa isa ka local case man nga wala sang travel history sa ibang nga nasyon nga may na-detect nga kaso sang monkeypox virus. Ginapreparar na sa National Disaster Risk Reduction and Management Council ang masobra 800 milyones pesos nga standby fund para sa manapektuhan sa severe tropical storm nga Florida. Suno kay NDRRMC spokesperson Mark Timbal, nagpatawag sa pagsapol antes pa ang paglandfall sa bagyo nga gintambungan sa mga local government units kag ahensya sa gobyerno bilang kabahin sa preparasyon sa epekto sa malain nga tiyempo. Sa karon din pahag ni Timbal nga may 489,000 ka family food packs ang available para sa deployment sa mga lugar nga maapektuhan sang bagyo. Ginaduso karon ni Senator Bongo ang hagda nga Food, Grocery and Pharmacy Delivery Services Protections Act of 2022 nga tuyo mapabakod ang proteksyon sa mga delivery riders. Ginpahayag sang senador hindi malipod nga ang pagdulong sa mga pagkaon, grocery subong man medical ang mas ginapili nga paagi subong sa mga nagabakal labi na pa ang serbisyo ang makahatag kahapusan bawod hindi na kinahanglan nga maghalin pa sa ilatag sa mga pulian. Bangod sa mataas nga demand ginpahayag ni Go nga dako ang nabulig sa delivery service sector nga makalikaw ang kada isa sa nagalaptang nga virus. Apang sa piyak sini, may yara man kung may mga delivery rider nga nakabutang sa hindi patas sa sitwasyon o kung mga insidente sang pecking order o kung gina-cancel nga mga booking kag order. Ikamando naman sa Department of Finance sa tanan nga local government units nga untaton ang pagkolekta sang business tax sa mga empleyado nga trabaho o kung naga-work from home tungod ini nga buhi sa napatong sa ilang mga employers. Ginpahayag ni Finance Undersecretary Antoinette Tiongco nga natukiban sang DOF nga may pila ka LGU nagakolekta sang local business tax sa mga empleyado sang business process outsourcing nga naka-work from home setup. Duha pa ni Tiongco, may pila pa ka BPO workers ang in-require nga mag-secure sang mayor's permit. Palayag ni Tiongco, dugang ini problema sa mga nagatrabaho sa BPO. Wala naman giningadla ni Tiongco kundi ni LGU ang nagahimo sini.
Agod mabuhina ng kabalakas ang publiko angot sa negatibo nga epekto sa sosyedad paghimuon nga mas profesional kag kontrolado kag ang ginahulat sang tanan nga pagbalik sang isabong sa Pilipinas. Sunod sa pamuno sang Game Foul Affiliates of Pitmasters Philippines Batangas nga si Fermin Solis tahang paniya nga may mga layi nga dapat sundon sa komunidad sa nga pagsabong kag dapat man ini nga masunod agud mapakita nga profesional ang nasambit nga industriya. Ginpahayag man ni Solis nga dako ang mabulig sa pagka-profesional nga isabong sa mga veterinaryo, feed suppliers, kag iban pang industriya bagod makahatag ini sang palangabuyan kag income sa mga tawo. Una na ginpahayag sa Philippine Amusement and Gaming Corporation nga dapat makahimo sang independent regulator ang isabong bagod sa kadako sang kwarta nga dala sini. Nabaluan nga yara sa 640 milyones pesos kada bulan ang ginaganar sang gobyerno gikan sa isabong sini nga tuig 2022. Sunod kay PAGCOR Chairman and Chief Executive Andrea Domingo, nakatipo ng PAGCOR sang 2.3 bilyones pesos sa una nga 6 ka bulan sang tuig. Action Radio Philippines Standard Time, lasay sa 29. Morning landrana kay Cory Vidaha, kay Jonah Medicilo Caniedo, kay Neresa Gonzalez, Mang Agaman, Lerma Lunday Metuda, kag kay Lawrence Melgarejo Contlara. Good morning, dra. Mga ka-aksyon ninyong pamatiyan aton mga balita. Diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1. Standby na sa Action Report, second portion, upod kay Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyong news team. Aksyon Dorel Cabat. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio.